Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Maiban pagid nga mga stalls sa among lugar kung sa di nakuhaan sa video ang paghimo sa peke nga business permit. Gani, ginatawag sa karon sang NBI ang ini nga lugar bilang rekto sang Bacolod. Yaring report. Pinaagi sa sini nga video, natukiban nga may nagapanghimo sa peke nga business permit sa Bargain Square Mall sa downtown sa Bacolod. Tigayon ginadakpan sang NBI ang empleyado nga nagapag-edit sa dokumento nga si Jaymon Oliveros. Kag napasakaan na siya sa kaso nga falsification of public documents. Pero si Rodrigo Jose Jr. ang tag-iya sang Kurit Portrait Gallery nga kung sa diin nagkatrabaho sa Jaymon ang hindi madali-dali dalahig sa kaso. Sunod sa Attorney Jose Gabriel Jr., Executive Officer sa NBI Bacolod, inibangod wala siya sang kahilabtanan sa personal nga transaksyon sa iya nga empleyado. Di kasi natin mailing kasi nga ang katransak lang talaga is itong si Mr. Jaymon B. Oliveros. So, when Mr. Oliveros was arrested, some media practitioners outside tried to interview him. So, I was there. Ang claim niya is, I don't know what's the Tagalog for this, palapaw niya lang daw. 2019, gikasuhan na si Jose sa pagpameke man sang ID pero on probation sa subong. Dugang pa niya, nga base sa panaysayon man sa nadakpan nga si Oliveros, mayara sang 5 pagid ka mga stalls sa among nga area nga nagapameke man sa mga dokumento. Pero hindi makadali-dali palapit kay man may mga runner sila nga amulang ang makaistorya sa mga kliyente. He admitted na around 4 to 5 gumagawa yan sa loob. 4 to 5 establishments? Yep. Gumagawa ng fake documents din? IDs, mga documents. Unlike him na he only accepts ng yung mga trusted niya, yung mga previous customers niya. Yung others daw diyan, merong mga runner sa loob. Nasugid man sa graphics editor nga may mga empleyado sa syudad sa Bacolod nga nagatransaksyon man sa peke nga mga dokumento kag iya lang man mahibaluan nga mga taga NGC sila bangod sa ilang nga uniform. Gitawag sang NBI ang ini nga area bilang rekto sang Bacolod. Racket nila kaya hindi mo ma-pinpoint which establishment yung nag-produce unless bantayan mo. Kasi sa labas pa lang, may nagbabantay na sa probable customer, client. Hindi napapasok yung si customer. Hindi na kailangan pumasok doon. Kasi ihahatid din palabas yung... Mala recto na style, sir. Recto. Kaya ang tawag namin dyan is recto ng Bacolod, ang Plaza Mart. Panawagan sang NBI sa mga business owners, i-check gid anay ang QR code sa permit, siguraduhon nga masaligan nga tawo ang nagaproseso sini kag hindi pag isadig sa iban kay base sila ang masunod nga mga biktima sang sini nga modus operandi.